sang notisya nga ginpadala sa aton kung ginaktuhan na nilang ini nga bagay. Ti kung hindi nyo pag-aktuhan, depende na sa inyo kung hindi nyo pag-aktuhan. Pero ako yung nga nagambal na nga mangin negatibo ini siya nga tao para sa inyong organisasyon. Nga kung sa isa ka kaing nga kamatis, basi makabig naton ini siya nga kamatis nga dunot, kag magkaladunot ang iban pa nga kamatis nga ara sa kaing. So may pila ka mga kuan kay na diri nagdipinsa sa iya. Isa man lang kabilog tong nagdipinsa. Ang iban diri nakakilala gali ni siya ba, grabe man nga mga comment diri. Sige lang pabayan ta lang iban nga mga comment. No? Mr. Concha, grabe gid ang pagsalig kung tani sa imo sa nga grupo mo. Galing sa ginimo mo ini, imbis yang ma-appreciate ka, imbis yang